Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon ni kadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa K-Cat Channel sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros sa buong adlaw. Mga motel, in kag pension house gid pahanumdum sa mga health protocol samtang nagahilapit ang Valentine's Day. Pito pagid ka mga empleyado sa Transcom Bacolod nagpositibo sa COVID-19. Sa Silay City, lalaki nga nakagwa sa Bilibid Prison sa nagligad nga tuig, patay sa pagpaniro sang riding in tandem. Live-in partner sa babae nga ginhold up kag ginpatay, ginakabig na sa karon sang PNP nga suspect sa pagpatay sa iya. Kag sa good vibes, 5 ka mga centenarians gitagaan ng tag 100,000 pesos. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, sumugod Pebrero 15, Martes tubtub Sabado na ang pagbukas ng talatapan sa Commission on Elections. Suno kay Bacolod Elections Officer Attorney Katrina Trino Canya, inibase man sa abiso sang COMELEC Manila nga ipatuman sa tanan nga COMELEC offices. Las 8 sang aga tubtub las 5 sang hapon bukas ang talatapan sang COMELEC. Nagakasayuran nga sirado ang COMELEC Lunes nga adlaw. Ini ang gintalana suno kay Trino Canya nga Disinfection Day. Samtang amat-amat naman ang pagdamo sa mga nagaparehistro sa COMELEC Bacolod. Humalin sang ligad nga semana, nagadangat sa 100 kada adlaw ang walk-in. May mga naga-avail man sang online appointment pero sa gihapon, jutay lamang ang nagapadulong sa talatapan base sa ila sini nga mga appointment. Padayon ang kampanya sang COMELEC nga magparehistro sa mga wala pa nakaparehistro, ilakip na sa mga napana sa listahan sang 2019 bangod nga wala makaboto sa duha ka sunod-sunod nga eleksyon. 8 o'clock until 5 o'clock na sa hapon. And then, ang Monday naton, sarado ang opisina because ang Monday will be dedicated as the disinfection day naton sa opisina. Gina-encourage man naton nga magpakadtuliwat sa opisina para magpa-reactivate sang ilang registration records. Kaya medyo madamo-damo ina sila ang na-delete mo, ang na-deactivate naton nga mga registered voters. Sa number 9, may kapin sa 20,000 ka mga trabahante sa idalom sang tourism sector ang nag-apply para sa financial assistance sa idalom sang Bayanihan 2 Act. Sunod kay Provincial Tourism Officer Janeline Cordero, 19,575 ka mga trabahante gikan sa 5 ka mga grupo gikan sa tourism sector ang nag-apply kag ini sila ang nag-endorse na sa Department of Labor and Employment para sa 5,000 pesos nga cash assistance. Suno kay Cordero, target nila ang 10,000 kag ini ang nalapawan na. Samtang 73% ang ginubo sa kadamuon sa mga turista nga nagpadulong sa probinsya sa 2020. Sa datos ng Tourism Office, gikan sa 16 ka mga LGU, 232,899 ang overnight tourists sang 2020. Sang 2019, 858,995 ini. Suno kay Cordero, ang datos sa bilog nga kalibutan, 74% ang ginubo sang tourist arrivals tugas ang pandemya. For cash assistance of these displaced workers. So, it has opened up to primary and secondary tourism enterprises already. So, na-reach na nga to ang goal to 10,000. In fact, 19,575 na. And it's still growing because Sa number 8, duha ka katapos ang rescue team sang syudad sang Cadiz ang pilason matapos mabunggo ang van sang syudad sa isa ka truck. Pareho nga nag-angkon sang pilas ang driver sang van sang City Disaster Risk Reduction Management Office sang Cadiz kag iya pasahero matapos sila magkabunggo sa truck sang tubo kagabi sa highway sa bahin sang Barangay Luna sa Cadiz City. Ang driver ginkilala kay Jose Shah
kag ang pasahero si Ronelo Abuan. Sunod sa traffic investigator, may sugaton kuntani sa Bacolod Silay Airport ang van. Sang sila ang nag-abot sa bahin sang dalan, ma-overtake kuntani ang salakyan sunod sa pulis sa ginasundan nga truck ug galing may nagasugata man nga wing van gani sa pagbalik sang CDRRMO nga van sa iyang lane na bunggo na ini sa likod sang truck. Mabaskog ang ulan sunod sa pulis, amo kun nga mahimo wala makita gilayon sang driver ang sugata nga wing van. Ginabulong karon sa ospital ang duha ka biktima. Sa number 7, live-in partner sa babae nga ginhold up kag ginpatay sa Oroland, ginakabig na sa karon sa PNP nga suspect. Nakita sa CCTV footage sunod sa kay Police Major Jory Puerto nga ginbantayan sa duha ka mga lalaki ang pag-abot sa salakyan kung sa diin sakay ang ginpatay nga si Angelica Montalvo sa nagdigad nga semana. Sunod kay Puerto, nagaparking pa lang ang salakyan ng Montalvo nga ginamaneho sang iyang live-in partner, nagsulod na ang hold-upper nga may dala nga armas. Dito na dason ilagin pa drive ang live-in partner sa barangay Kabug kag sa bahin sang Oroland gintiro si Montalvo. Sunod sa PNP, base sa autopsy report, duha ka mga bala nakita sa ulo ni Montalvo. Ginatudlo karon sa PNP ang live-in partner nga amo ang suspect sa natabo nga krimen bangod sunod kay Puerto at hag nga ginplanuhan ang pagpatay sa biktima kag ang anggulo nga love triangle amo ang ilang ginalantaw nga motibo. Dugang pa ni Puerto nga sadtuanay ginbungguan man si Montalvo sang salakyan sang iyang 11th partner kung sa diin siya ang nasamaran. Kay may previous incident na siya man ang nagbunggo kay Angelica. Maling cause ang injury ni Angelica na may stainless ang kamot at tiil niya. Sa number 6 sa Silay City, lalaki nga bag-o lamang nakagwa sa New Bilibid Prison ang ginluthang sang riding in tandem patay. May report si Romeo Subaldo. Patay si Ronald Swating matapos tiruon sang riding in tandem kahapon sang hapon sa barangay Mabulak sa syudad sang Silay. Sunod sa punong barangay nga si Hazel Cordero, ginpahibalo na lang siya nga may shooting incident nga natabo sa Freedom Boulevard. Nagapamahaw lang sa guwa sang balay sang iya nga kahagugma si Swating sang siya ang ginpunduhan sa duha ka mga persona nga sakay sa motor. Hinali na lang siya gintiro sang backrider sa ulo kag sa iban pangabangin sang iya nga lawas antes nagpalagyo. Sa nagligad kituig nakagwa gikan sa New Bilibid Prison ang biktima. Bali, amo na ng tambayan niya tungod nga ang miga niya arada. Tapos nagkabalubaligya da sila inasan. Oo. Tapos may nagamotor? Ang nagamotor nga nag-ano ni ng tiro sa iya. Kasanay? Ang kasanay. Suno sa Offices dito sa lugar. Dugang pa sang punong barangay, nagabaligya sang prutas ang biktima sa ilang nga lugar. Ginahibalo pa sang PNP kung ano ang motibo sa pagpatay kay Swating nga sadtuanay na preso sa kasong may kaangtanan sa iligal nga droga. Yara sadto sa drugs watch list suno sa PNP si Swating kag siya ang ginaligar kaalyado man sang isa ka suspected drug lord sa syudad. Sa number 5, isa patay isa pilason sa natabo nga pagpaniro sa kagabi sa barangay 2 sa Bacolod. Napatay nga biktima, nakuhaan pa sang shabu sa iyang bulsa. Dead on arrival sa ospital kagabi ang 42 anyos nga si Salvador Regalado matapos tiruon sang riding in tandem sa Purok Lampirong sa barangay 2 sa Bacolod. Nagatindog lang kag nagaistorya sa mga naga-istambay sa kilid sang dalan ang biktima sunod sa pulis sang siya ang ginpunduhan kag gintiro sang riding in tandem sa makapila ka beses sang backrider. Nasarabat naman sang bala si Glomer Mampag nga nagatindog lang sa kilid. Siya ang may igo sang bala sa tiyan kag ginabulong karon sa ospital. Sa Regalado naman, ang wala na matabangan sa ospital kag nakuhaan pa sang isa ka sachet sang suspected shabu sa iyang bulsa. Parayon pa ang investigasyon sang PNP sa mga insidente. Sa number 4, active COVID-19 cases sa Negros Oriental ang nanaog na sa 223. Ini kasunod sang masobra sa 50 ka mga new recoveries sa sulod sang duha ka adlaw. Sang Lunes 32 ang recoveries nga na-record sa probinsya. Subong may dugang naman nga 25 ka nag-ayo sa COVID-19 sa Negros Oriental. Kadaman sa mga recoveries ang gikan sa Dumaguete kag Santa Catalina. May 15 naman ka bag-o nga kaso kahapon. Lakip na diri ang mga empleyado sa Bayawan City kag Valencia LGU. May isa man ka napatay bangod sa COVID-19 sa Dumaguete. Yara na sa 1,550 ang total cases ng COVID-19 sa Negros Oriental.
Pero 17 sa 25 ka LGU sa probinsya ang may manubo sa 5 o kung wala na sang kaso sang COVID-19. Sa number 3, mahimo ba ka serbi na sa makahulubog nga ilimnon ng mga restaurant, hotel kag mga kalanaan sa Bacolod humalin las 6 tubtob las 9 ang gabi. Ini ang kaundan sa gipagwa nga executive order ni Bacolod City Mayor Evelio Lunardia sa tuyo nga mabuligan nga makabawi ang mga negosyante nga yara sa food and beverage business. Makaserbi na sang ilimnon ang mga hotel, restaurant kag dine-in establishment sa sulod sang 3 ka oras. Wala diri nalakip ang mga beer house, nightclub, karaoke bars kag iban pa nga mga establishmento nga nagaservis ang ilimnon. Nagapadayon man sa gihapon ang liquor ban kung sa diin humalin las 12 ang udto tubtob las 6 ang gabi ilang makabakal sang ilimnon. Ini ang eksperimenta lamang nga tikang sang syudad para mabuligan ang mga negosyante nga makabawi sa tion sang pandemya. Kung mamutikan sang syudad nga wala nagasunod sang minimum health protocol sang ini nga mga lugar nga ginaserbihan sang ilimnon, sara nga bawion sang alkalde ang ini nga suspension sang liquor ban. Ginpahayag naman ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga responsibilidad sa mga tag-iya sa mga establishmento nga mapasiguro nga ginasunod ang minimum health protocols sang ilang nga mga customer. Kung may ma-promise nila na they are going to police the ranks, sila ma-implement, ang business owner sila ma-implement ang health protocols na nila problema. Until na magsasa ang cases, anytime, pwede na siya reimpose ni Mayor ang liquor ban. Sa number 2, Transcom Bacolod nakabalik na sa pag-operate sang Lunes pero may 7 sini ka mga empleyado ang dugang nga nagpositibo sa COVID-19. Ginpahayag sa Bacolod Emergency Operations Center nga ang 7 nga bag-o nga positibo ang kabahin sa nga 121 ka mga empleyado nga ginpaidalom sa swab test sang nagligad nga semana antes sila makabalik sa trabaho. Sila ang lunsay mga asymptomatic kagyara na tanan sa isolation facility sang syudad. Pebrero 1 sang ginpapanaugan sang notice of suspension sang City Legal Office ang Transcom matapos nga 41 ka mga empleyado sini ang nagpositibo sa virus. Sa tinalikdan nga Lunes, nagsugod na operate liwat ang kumbuyahan pero 20 lang anay ka mga empleyado ang ila ginpa-report sa trabaho. Wala pa matapos ang 14-day quarantine sang iban nila nga mga empleyado nga ginpaidalom sa surveillance testing kag nagnegatibo. 95% naman karon sa ilang nga empleyado ang naga-work at home. Sunod kay Dr. Chris Sorongon sa Bacolod EOC, ginsunod na sang tagdumalahan ang tanan nga recommended safety protocols sang EOC. We wanted all the negative ilang nga nag-negative to sa ato surveillance testing matapos gidang 14 days nila nga home quarantine because since ang ilang setup may centralized sila nga aircon, no, bilog nga facility nila may expose. So kung miskan isa dual na lang positive tungkol centralized, tanan nga dala na duty sa workstation may expose din. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Bacolod Emergency Operations Center nagapahanumdum sa mga magkahagugma nga ma-celebrate sang Valentine's Day nga hindi pagkalipatan nga may pandemya dala sang COVID-19. Amo man ang ma-celebrate sang Chinese New Year sa Biyernes nga adlaw. Yaring report. Sa Domingo, Valentine's Day, ginapaabot nga bangod wala sang opisina ang kadam-an. Madamo sa mga magaginuha kag ma-celebrate kaupod ang ilang mga pamilya kag kahagugma. Gani subong pa lang, nagapanugyan ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center nga si Dr. Chris Sorongon sa mga luyag magsaulog sang Valentine's Day nga kung pwede pa lang magtiner na lang sa sulod sang balay para makalikaw nga malatnan sang virus. Naglibot man sang kahapon ng Business Permits and Licensing Division sa syudad, kaupod ang mga sanitary inspectors para latawon ang mga motel, inns kag pension houses kung nagasunod sila sa minimum health protocols. Suno kay Sorongon, mas estrikto kag mas maid-id ang health measures nga dapat himuon sang sini nga mga establisimento bangod mahimo nga maglapta ang virus sa sulod sang kwarto kung hindi ini matinuan kag ma-disinfect sang maayo. Nagapadugyan man ang EOC nga maghulat ani sang isa tubtub 2 ka oras antes pasudlan sang customer ang kwarto matapos ini nga ma-disinfect. Ang mga wala nagasunod sa health protocols ang mahimo papanaugan sang notice of violation sang syudad kag pasirad-an. Because we wanted them to check
on the protocol nga ginaobra sang motels as far as infection control is concerned. Ang mga recommendations naton, for example, kinala may backtrack sila. Ikaduwa, kung may magamit sa ilang nga rooms, dapat every after nga gamit, i-disinfect kag kakson ang talang nga linen islan bag-o. Kaya may COVID mo. Nagapanugyan man ang Bacolod EOC sa publiko nga likawan anay ang dalago nga family reunion kag tipon-tipon sa pagsaulog sang Chinese New Year sa Biyernes. Gindugang pa sang EOC nga may 90 karon ka mga bago nga contact tracers nga ginhatag sa ila ang DILG. Sila nakapaidalom na sa training kag nagaplano man ang EOC nga i-deputize sila nga magbulig sa pag-inspect sa mga talatapan kag establishmento komersyal sa Bacolod kung ginasunod gid man ang mga health protocols. Sa Good Vibes, paday ng pagpanagtag sa gobyerno probinsyal sa cash assistance sa mga centenarian. Sinilamang may 5 ka mga lolo kag lola ang nagbaton sang tig 100,000 pesos. Yaring report. Si Lola Florencia Santillan sang Bakong Syudad sang Bago, isa sa 5 ka mga lolo kag lola nga centenarian ang nagbaton sang 100,000 pesos nga cash kahapon. Sa interview, gintuad ni Lola Florencia ang iya sikreto nga nakalabot siya sa isa ka gatos ka tuig. Laswas suno sa iya ang iya nga ginakaon sa masami, rason nga nag-angkon siya sa maayo nga ikaayong lawas. Sikreto ko. Oo. Laswa eh. Laswa? Luna lang nga. Hindi mo salamat eh kadi. Anong plano mo sa kwarta mo, Nay? Ha? Anong plano mo sa kwarta mo? Ay, iba ka ko pagkaon ko eh. Personal nga ginbisitahan ni Governor Eugenio Jose Lacson ang iban pagid nga centenarian sa syudad sang Kabankalan kag Banwa sang Valladolid. Humalin pa sa nagligad nga tuig ang pagpanagtag sang gobyerno probinsyal sang cash assistance para sa mga naglapot na isa ka gatos sa idalom sang programa sini para sa mga centenarian. I hope na yung 100,000 no, sa mga membro sa pamilya makabulig din para gini sila. Pero kung may sobra, pwede nyo na bahid-bahid no, sa mga kabataan. No? But anyway, I hope na makabulig din and padayon din sila inspirasyon sa ating tanan. Padayon ng suporta sa gobyerno probinsyal sa mga centenarian, ilakip na ang pagpasiguro nga sila ang mapangapinan man kontra sa nagaluntad nga pandemya. Karami Barb, nung continuous ang pagkilala sa province sa ato yung mga centenarian sa pagkilala sa ilang pagkabuhi sa sulod sang isa kagatos ka tuig. I think may tungod sang kalayo sa lugar kay ginaisa-isa ni siya lakat. Amo na nga I think to batch by batch ang Hindi siya tingob. Hindi siya tingob. Kay di ba kung madumduman mo November 5 ni sila ginahatagan tungod sa pandemic gin pa kamayo nga ang provincial government na lang ang makadto isa-isa. Sa kadamo wag sa kalagyo hindi guro matatapan nga sa in a short period lang, that's why gin-schedule na lang yun siya. Pero nang Barb, no, at this amon sa muning nga panahon kadamo gali gyapon sa makalabot sa 100 years old. Di ba? Last swami nga ang sekreto ni Lola. Ay, amo ginawala ko ginakaon. Kagawayan ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtob sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.